mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma. May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa
mga misteryo sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa katong matahong nga sugilanon sa atong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Cards? Dinner cards ang tawag sini. Anong buhaton mo dira? Makuha ako sa mga cards. Kag kinahanglan nga pakton mo kung ano ang mga ini. Oh, ano? Nagadepender sa score mo para nga masiling nga may psychic abilities ka. Oh, wala na pala sang iban nga paagi? Sige na, magtalikod ka. Ha? Talikod na gani. Sige na, apo. Para nga matapos na. Sige na, Anika. Mag-atubang ka na. Oo. May 3 kahusay ako nga ginbutang sa ibabaw sa glamisita. Anon ko ina, tita? Uyatan mo sila isa-isa. Ha? Matinlo bala ina sila? Uy, Anika. Sige. Uyatan ko ining isa. Uti ano? May nabatyagan ka? Wala. Sige. Ari pang isa. Uyati man ini. Oo. Uti? Wala gihapon, tita. Ay, wala gid? Ay, paano ini man? Ano ang buhato naton? Kay wala ka gali siyang psychic powers? Paano mo atubangon ang mga murto? May idea ako. Uy, ano ina, apo? Hindi ko na lang pag-atubangon ang mga morto, eh. Uy, Anika. Nabatian mo bala ang ginhambal ko kaina? Ikaw lang ang makapugong sa ila. Apang hindi gani ako ya psychic. Paano ko sila mapunggan? Kag hindi bala siling mo. Wala sila sa idalom sang gahom sang singsing ko. Uti, anong mahimo ko? Amiga, hindi ba na pwede nga dugo niya gihapon ng gamiton para mapabalik sila bilang bato? Hindi. Life force ang dugo. Ina ang rason kung nga nabuhi sila. Hindi na pwedeng gamiton para ibalik sila sa sumpa. Paano inakaroon? Kinahanglan ang orasyon. Ang problema, masarangan ayhan nga ibalik ang mga murto nga ato. Kay wala man siya sang bisan isa katulo sang psychic power sa lawas niya. Mas mataas pa gani ang psychic powers ko sa iyay. Nga hindi na lang naton pagtilawan. Dugo ni Anika ang nagbuhi sa ila. Basi pa man lang kung makontrol niya sila.
Sige. Tilawan na lang naton. Tilawan naton ang orasyon. Pero kinahanglan, ikaw ang mangita sa mga sangkap sang pusyon nga gamiton naton sa orasyon. Tungod dalain na sa orasyon, Anika. Ano ba lang nasangkap, ina? Dugo sang hubot, buhok sang kapre, kag himbis sang isa ka sirena. Ano? Paano ko ina pangitaon? Kag sa diin ko ina makita? Oy, Anika, hindi ka gid magpanugid sini kay mami ka kay daddy mo, ha? Hindi, Lola. Sugiran ko gid sila yabahin sini. Bata pa ako. Minor. Kag kinahanglan ko ang consent sang akon mga ginikanan. Hindi kanila pagtugtan. Sigurado gid ina. Be, ano ka bala nga bata ka? Lola, delikado ang buhaton ko. Hindi ko yan mabuhat ang gusto ninyo. Ay, kana mo. O hala, sige. Tawgi ang mga ginikanan mo. Ang amiga ni Lola. Ano ang kinabuhat ninyo? Ati, maayo. Sugiri sila sang buhaton naton. Ang problema, sa tion nga sugiran namon sila, hindi gil magpasugot ang mga ginikanan niya. Kag nga hindi nila pagtugtan si Anika. Responsibilidad ni Anika gabuhaton ang tanan tungod siya ang naghilway sa mga morto. Apang wala ko ato paghungda. Aksidente man o kung hindi, natabo gihapon. May mga tao gihapon nga maapektuhan. Wala bala ninyo ginapaminsar kung sa diin nasubog ang mga morto? Kag kung sino ang ila biktimahon subong? Kag seryoso ako sa pagsiling nga pwede gid nga may mapatay. Ano? Anika, hindi man ako gusto nga isalig sa imo ang tanan. Apang wala kita sang iban nga mahimo. Wala namon ini ginapabuhat sa imo, tungod gusto ka namon nga pabudlayan. May mga tawo nga nagakaapektuhan, kag ikaw lang ang makabulig sa ila. Wala kita makahibalo kung ano kadugay kag mag-epekto nga hindi naton mabawi. Kinahanglan nga magdali kita. Kinahanglan nga atubangon mo ini, Anika. Tumasingkit na gid ako. Kinapresyon niya ako. Sige na. Tama na. Mangita na lang kita sang lain nga paagi, apo. Gusto ka. Tama sini ka delikado. Kag bata ka pa katama. Amiga? Estrella, tama na. Hindi na pag-ipamilit. Mangita kita sang lain nga paagi. Kag gusto nga akon, apo. Hindi mahimo nga sa iya naton isalig ang tanan. Tama sini kabugat para sa iya. Sigurado,
nga may makita pa kita nga iban nga paagi. Wala na kita sang panahon para dira, amiga. Wala kita makahibal. Tama na, Estrella. Hindi ini mangin maayo nga resulta. Sige. Dili na lang anay ko sa sala. Apo, mangita kita sang iban nga paagi. Masulbar gid naton ini. Istorya lang anay ang mga ginikanan mo. Sige, magwaanay ako ha. Kaduan ko si Estrella. Maminsar kami sang lain nga paagi. Silingalang sila ni mami kag daddy mo nga may bisita ako. Sorry, Lola. Sorry man, apo, ha? Ginpilit ko gin ikaw, eh. Si Ado? Nalimtan ko gali siya. Nagapungko siya sa sofa. Ado? Ano sa banta mo? Nagsala bala ako? Kung kaysa, may mga bagay nga kinahanglan mo nga tubangon. Bisan hindi mo gusto. Hala, nagambal siya. Apang sagwa sang bintana siya nagatulok. Kung kaysa, kinahanglan mo nga pasano ng mga bagay nga ginahimo mo. Ginhungod mo man o kung wala. Ang cellphone ko? Si Daddy ang nagapanawag. Ado, diri ka lang anay ha. Hindi ka anay maghambal. Hindi pa ako makahibalo kung paano ko inipatag sa ila ni Mami kag Daddy ang tanan. Sabto na kong messenger ko. Kagi-on ko ang akon kamera. Anika? Hi, Nong. Anong problema mo? Nga daw kaluya sa imo. Ha? Wala Wala ako sang problema, Nong. Ginapamensar ko lang kung anong kuhaan ko nga subject sa senior year. Tiano, may napinsaran ka na bala nga plot para sa comics nga buhaton mo? Medyo may ara na. Pero wala ko pa naareglo sang maayo. Pues, arigluhan na. Dapat ginkalitan mo kay bakasyon. Wala ka na sang time. Gali. Mag-ukulan na tapos ang apps ngayon eh. Kanami. Pwede nga gamiton mo para mahibalaan ng location sa isa ka tao bagi sa pag-hack sang FB account niya. Si Manong bala mo? Kalangulango gid bala sa imo, Nong. Gusto ko lang makita nga nagakadlaw ka. Naga-joke lang ako. I-send ko sa imo ang apps ngayon eh. Thank you, Nong. Pero, dapat ba lang hambalan naton inidiri? Base kung mapreso kita sini. No, hindi kita sinipagpresohon. Apang sigurado ako nga i-hire nila ako. Mabalik kita sa project mo. Dapat magsugod ka na sa pagpolish ng obra mo, ha? Samtang bakasyon pa. Okay. Ay, Anika, anak. Dad? Si apoy mo. Ato siya sa salas. May bisita siya, Daddy. O ano, natapos mo ng project mo? Wala pa, Dad. Kung mo, just take it easy. Yes, Dad. Hello, Anika, apo. Lo? Hi, Lo. Anay ka? Nga doon nagapalang lapsi ka, Luhaw. Lo? May ginabatya ka bala? Wala ini.
Lo, naano ka? Nga ginauyatan mong dughan mo? Wala ini. Okay lang ako. No. Inimayong panulo ko sa imo, Lo. Dad, dalo na natin si Lolo sa ospital. Sige na. Ihanda ko lang sa lakyan. Ani ka, iha. Mababayaran kami, ha? Ihingagaw na mo si Lolo mo sa ospital. Manawag lang kami sa imo liwat. Okay? Bye. Bye, Dad. Si Lola. Sugiran ko siya sang natabo kay Lolo. Ay, ado? Hala, kinukuom niyang iya kamot. Kag no nagsanag ang iya panit. Doon nagakalayo sa sulod. Palapitan ko siya. Ado? Nagatulog siya sa screen sa computer. Kag, hala, nag-aaso ang sofa. Halin sa init sang lawas ni Ado. Ado! Hoy! Anong natabo? Murikan ninyo siya. Ano ba lang ginapanghambal mo? Ha? Hoy! Ado! Ano ka ba laman? Sinugon mo ang sofa? Hoy! Untata ang kalayo! Untata! Tunggi ang kalayo sa sulod sang lawas mo! Magabian sa dagrinyo sa pagkamati ang magabatahong magsukong sa tansugiranon kaysa pampalatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo? Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Mas Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa.
may isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Camila, gagin pasakop ni Krista, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once there was a love, sa kasaysayan. Halok. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Naglaom pa naman ako sadto. Nga maghahangpanay na kami bisan paano. Apang daw tinampa ako sang pila ka beses. Tungod sa ginhimo niya nga pag-into sa akon. Ang dumdum ko, kunalimtan ko ng adlaw nga ato. Apang, subong, natukiban ko nga wala pagali. Kag subong, isukmat niya sa akon ang paglakat ko sang hinali. Amo naging bala siya sinakamanhid. Nagpalayo ako tungod sa ginhimo niya. Apang tugtog subong, hindi pa niya gihapon mahangpan. Kag sa nag-abot ang akon amay sa ginlubong si Lola. Wala sang duha-duha ako nga nag-upod sa iya sa syudad. Kag hindi hamak ang pag-antos ko sa luyo ni Papa. Kaupod sang iya ay kaduha nga pamilya. Hinali lang ako ang gintuyo Ang maayo pa. Mapiyong-piyong anay ako
cellphone ko. Ma, si Krista nagapanawag. Hello? Sadiin ka bala? Hala? Anong oras na pala? Krista, sorry Nagplano ako nga tawgan ka subong nga gabi. Apang wala ako makabatyagan na tulugan gali ako. Kapoy ako kagtuyo Wala ka man lang mag-text. Ni wala mo man langin sabat ang tawag ko. Naka-silent ang phone ko Sorry gid Krista Kay ko nagpaalam kang tani kagabi. Hindi na ako mabalaka sa imo. Sus, grabe ang kabalaka ko sa imo. Abi ko may malain na nga natabo sa imo. I mean, problemado ka nga daan sa ninagligad ng mga inadlaw. Krista, okay la ako. Hindi ka magkabalaka. Wala ako sang problema. Sadiin ka? Ari ako sa probinsya. Ha? Ay, anong ginabuhat mo dira? Ginbisita ko lang ang balay ni Lola sa katapusan nga tion. Kwan. Nagaplano ako nga ibaligi ang balay Ha? Ay, nga Aba, sa naibalaan ko, ginaulikdan mo ginabalay nga ina. Gagin papalubli ni Lula mo sa imo. Ay, Krista, wala naman abis ang rason nga balikan ko pa ini diri sa palaabuton. Kag makapahanom dumang ini sa akon sa mga sad memories ko diri. Maayo nga ibaligya na lang ini. Para nga maistaran sang iban, sang sagubon lang sang anay. Magkuha ka na lang sa caretaker Laeng gid ko ginaistaran sang tawo. Kay daw kahagdop na kun wala ginaistaran Apang nahamutan mo ang amo nga lugar, hindi bala? Oo naman. Hindi ka na makabalik dira kung mabaligya mo ng property ngayon Nakaibalo ka sina, hindi bala? Oo, nakahibalo ako. Sigurado ka na bala sa buhaton mo nga ina? Oo, Krista. Sigurado na ako. Okay. Wala man ako sing posisyon nga maglalis Pero, napaminsar ko lang. Hindi pala, mas nagapangibabaw ang good sang sa bad memories. Hindi lang ako gusto nga maginulsol ka sa uli. Hindi ka magkabalaka Ginpaminsar ko na inisang maayo. Okay. Ginsiling mo man Ay, oo gali. Ano ina? Camila, gusto ko lang ipaibalo sa imo nga aki katama si Papa mo subong. Ha? Nga ahaw? Wala ka man lang kuno nagpaalam sa iya sa maglakat ka. Jesus wala ka pa naanad kay Papa. Pero may malay na siya akik sa akon. Okay lang. Kay subong sala ko nagidman Kamon, Camila. Nabalaka lang siya siguro sa imo. Krista, kung matuod nga nabalaka siya, dapat kagabi pa niya ako gintawgan. Agod o si Saon? Apang wala Nakahibalo kagid nga wala kami naghangpanay ni Papa. Kag-anad na ako sina sa iya. Gani, hindi na lang ako pagkabalaki Bruha. Nakahibalo ka na nga hindi ko mahimo ina. Ay, sige na lang. Para maglinong ka na, tawagan ko na si Papa. Pagkatapos natin sa sugilanon subong. Good. Kagsugiran mo ako dayon Bisan anong matabo. Ang buot ko silingon, kung may masugata ka nga interesting. Nakahibalo na ako kung anong buot mo silingon, no? Hindi matabo, ina. Hindi, no?
nga wala ka ginagpanawag sang naglakat ka. Ano abi kay... No more alibis, young lady. Pa, ginkapoy ako matuod sa pag-drive pa kadto diri sa balay ni Lola. Ano? Nagkanto ka dira? Sabay lo nga magpangita sang maayo kag mataas nga sweldo nga klase sang trabaho? Sa di lagi mo sentido komon? Kwan pa. Nagaplano ako nga ibaligi ang balay kag lote ni Lola. Aha? Oo. Hindi bala. Amo inang ginlalisa naton. 4 ka adlaw lang nakaligad. Oo. Apang, wala gid ako maglaom nga ibaligya mo gid matuod. Mahibalaan gid sa tingog niya nga nalipay gid siya. How soon nga mabaligya mo ina? Hindi na ako sigurado pa. Pero, kinahanglan ko nga magpabilin diri sang 1 ka adlaw. Kinahanglan ko ang tion nga mag-ariglar sang balay. Para nga madasig nga mabaligya. Kabuangan ni na Camila. Hindi mo ina mabaligya sa mataas nga presyo. Kay kagamay isang balay nga ina. E daw hawla ng sampating. Husto ka pa. Apang ang hawla nga ini, among gindakan ko sang tion nga wala ka. How mature of you to say so? Ano man abing ihambal ko pa? Ang bunga, hindi mahulog malayo sa puno. Don't push me, Camila. Pa? Wala na ako sa nabatyagan nga kahadlo kay Papa. Apang natak-an ako sang sagad lali sa iya. Kag ina ang rason, kung nga wala ko siya gintawgan dayon. Kay wala gid kami naghangpanay bisan ano lang nga bagay. Ay, madamo sang hilimuson kag tilinluan sa balay nga ini. Kinahanglan ko gid nga magsuhol sang tawo sa sulod sang pila ka adlaw para matapos ang buluhaton diri. Dapat malipay ako. Tungod madali na lang matapos ang akon buluhaton. Apang hindi. Nagabatyag ako sang kanugon. Tagsa nga madumduman ko. Nga sa hindi madukay. Mabaligya na ang nagaisahanon. Nga ginpapanubli ni Lola sa akon. Apang, wala na inis ang isulay. Pila ka tawo nang nasugilanon ko paagi sa cellphone nga nahinambit sa ila ni Papa nga ginabaligi akong propiedad nga ini. Kag sigurado nga hindi maisahan kasi mana. Mabalik na ako sa syudad. Ay, kag ginakonsensya ako. Nahuya ako kay Lola. Ang maayo pa, makadto ako sa iya lulob nga na. Mangayo ko sang patawad sa iya sa buhaton ko nga ini. Buwas aga, maduaw ako sa lulog nga ni Lola.
Ari na ako sa Memorial Park. Ba? Si Matt? Siya na nagkapungko sa hilamon sa atubang sa lulubngan ni Lola. Ari siya diri? Ari ka gali diri? Ibutang kong bulak nga dala ko. Ginduaw ko lang si Lola. Mapungkuban ako din sa ilamon. Matt, kinahanglan natin yung magsigilanon. Kinahanglan yung masettle natin ng issues once and for all. Hindi ako gusto nga magbiya diri nga wala nag-ataganay. Dapat sadto pa naton inigin hambalan. Sa sinha, wala kita sa ginahuptan nga kalain sang buot sa isa kag isa. Gusto ko nga pangayuan sang patawad ang hinali ko nga pagbiya diri sadto. Apang isay nakakabuangan. Kinahanglan ko nga maglakat sadto. Kay nakahibalo ka kun nga. Ina ang problema. Tugod wala ko makahibalo kun nga. Gusto mo ba lang ihambal ko? Kung nakahibalo na ako kung anong aras sa nauna mo, siguro, hindi kita magamusin eh. Wala mo na ako ginasugilanon. Amo inang problema. Naglakat ka nga wala mo lang gani magpaalam sa ako. Tungod ginsakit mo ang balatyagon ko, Matt. Abi ko anay ko nagaulikid ka sa akon. Sa napatay si Lola, ikaw ang una ko nga napinsaran nga katuan. Apang ano ginhimo mo? Gintunto mo ako. Ano? Pwede ba lang atagon mo? Gusto mo gid ba lang i-detalye ko sa imong tanan? I saw you with her. Samtang ato ka mo sa kaugalingon mga kwarto. Wala mo ba lang pinsaran nga nakahibalo ako? Kung tani, wala mo na lang ipabatyag sa akon sadto nga mahal mo ako. Naglaom ako, Matt. Ganito man niya kasakit ang ginbatyag ko. Nakita mo? Nakita ko kamo ni Karen, Matt. Hindi lang ako magbalibad pa. Kinaako ko. Salamat naman ko na mo. At least subong, nakahibalo ka na sang rason. Apang misa na mo sining natabo. Mahimo ba lang pamatian mo ana ang bahin ko? Hindi ko intensyon nga sakito na balatyagon mo santo. Hindi ako magpati. Tungod hindi mo gusto ko magpamati. Pwede ba na? Pamatian mo ana ako? Bisan jutay lang nga kay gayunan antes ka maglakat. Sige. Magpaatag ka. Hindi ko maghihimutig ang ginbuhat ko. Tungod hindi ko inabatasan Camila. Pero, importante ka sa akon. Nakahibalo kasi nga. Wala ka na makahibalo. Pero sa sunod sa pinakabulan matapos ang gabi nga to, magamu ka tamang huna-huna ko. Damag-utod na kita sadto. Wala ginagsunod sa penser ko nga maghimo nga magbago ang pag-upod naton. Kagtuman kay hinali. I knew then that I love you. Apag madamo sa klase sa pagigugma. Nabudlayan ako magpaminsar kung ano kagid bala para sa akon. I was too young para mahangpan ko na ano gid ang matuod nga pagigugma. Kagsubong niya. Hindi na akong confused teenager. Santo nakita mo kami ni Karen? Amo to mga panahon, ngagin pakigbatuan ko ang baratyagon ko para sa imo. Tungkol nagapati ako, nga sa tiyon nga ibuhos ko sa iban nga babaye ang atensyon kag panudo ko. Malimtan ko na ang among baratyagon. Apang wala madulang among baratyagon, kagin konsensya ako, tungod utod ang pagkabig ko sa imo sa sunod sa pila ka tuig.
Duha ka tuig lang ang antad sa aton edad. Apang great deal sila para sa akon. Bata pa katama ang panulo ko sa imo sadto. Samtang ako, hindi na ako pareho ka inosente sa imo sadto. Kag hindi ko gusto nga masakitan ka. What? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Mga biyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Camila, gagin pasakop ni Krista, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Halok. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese, kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Sang una, masami ko nga makita si Ben sa nag-eskwela kami. Masami siya nga nagatulok sa malayo. Kag daw sa may kaugalingon siya nga kalibutan. Apang lain na siya subong. Daw sa determinado siya sa isa kabutang nga hindi ko mahibalan. Come in. Oh, Jonar, dali dali. Magpungko ka. Salamat. Hindi ba lang nagsiling na ako sa imo nga kinanglan isikreto na ito ng plano ngayon? Oh. Naginulsulgid ako nga nagpasugot ako sa plano mo. Apang kinahanglan ko na nga makita ikaw. Kag wala na ako nagahulat sa panawag mo, kaya nagilakat ang oras. Luyag ko na nga makahalin sila sa akong uma. Kag kung hindi ka magpasugot, mangita lang ko sa iban nga makabulig sa akon. Basi ko nalipat ka, Jonar. Nga ako lang ang nakaibalo nga nakaimpas na sang pagbayad niya sa akon ng imo amay. Kung magpalapit ka sa iban, matindog ako sa hukmanan kag isugid ang tanan. Ha? Isugid ko sa ilang kamatuoran. Kag kung hindi ka gusto ka mapriso, magpasugot ka sa akong gusto.
Kag nung kagig nga magpalapit ka sa iban. Apang kadugay sa imo maghulag eh. Sa banta ko amo ini ang pinakamadasig nga pagtrabaho. Pila ka gabi nga ginpulawan ko ang pagdoktor sa ngakon mga records. Agod lang nga mapakita nga imo amay may dako nga utang sa akon. Sa sina, ma-foreclose ko na ang inyo uma. Ang inyo duta. Kuna mo, ready na kita sa pag-foreclose? Aral na bala sa imo ang resibo? Ang intact nga resibo? Oo. Ari na sa ako ng mga resibo. Kagintago ko sang maayo. Naglaom ako nga nasunog mo na ila. Oo. Kaganga buhaton ko ina. Samtang nga ang isa sa akong ginapaminsar nga agaw ng akong shares sa binaklan sang farm. Pagkatapos sang 29 ka adlaw nga ang resibo nga nadula matuhaw. Kaya ipakita ko nga wala ko sang labot sa under the table nga deal. Kung sino ang maukpan sang basol, hindi ako, kundi ikaw. Okay. Apang gusto ko nga mahibalaan mo. Nga hindi ko pag-ihatag si mong kwarta. Tob-tob, hindi ko makuha ang original nga resibo. Okay, Kaya sa tion nga mabaton ko na nga akong share sa kwarta. Wala na ako nagakinahanglan sa imo. Kag sa amo man nga resibo. Mayara pa nga makabalabag sa aton plano, Junior. Mayara pa. Wala na ako sang makita nga makabalabag sa aton. Planchado na nato ng tanan. Nakuha mo bala ang tanan nga resibo? Oo. Ibutang mo ang imo kaugalingon sa lugar sang investigador. Ang akong ledger nagasiling nga si Julian Ramiro nagbayad sang 12 ka bulan sa iya utang. Kag wala ina siya makabayad pagkatapos sina. Ote, ano karon? Sang naghatag ako sang resibo sang 12 ka bulan nga ginbayad niya. Diin karon ang resibo nga ina. Bungol ka bala? Nagsiling ako nga nakuha ko ang tanan nga resibo. Hindi ka bala makahangop? Inang 12 ka resibo, mahimo nga taguon sang imo amay. Kag kita lang ang nakaibalo nga gintago sang imo amay ang butang nga importante. Bay, ang buot mo silingon nga ang akon kuhaon nga resibo, amo ang hindi nila gusto nga makita? Gusto. Kag ibalik mo ang resibo nga ina sa diin mo ina na butang. Ibalik ina. Ibalik ang 12 ka resibo na nakabayad ng imo amay. Dasiga. Okay, ara dayon. Kag hindi ka na magkatudre ha. Pagwaon mo yan ang kaso sang malaing na pag-inutangay. Isa lang katuig ang iyan nabayad sa 3 katuig niya nga loan. Kakinanglan mabawi ko ang kwarta nga ginhulam niya. Ipa-foreclose ko ang farm niya kag ipa-auksyon. Amoy na ang mayo nga pamaagi. Kag ako ang mapalaron nga makabakal sang farm. Ginswindol naton si tatay. Nga 2 katuig nga ginbayad niya sa iya utang. Kag kung mabaligan ang farm, baklon ko ang farm sa katunga nga bili nga ginbayad mo. Wow! Kanambis sa nga ito ni attorney. Amoy na nga akon masiling nga hustisya. Mahatag kita sang pinakamataas nga presyo. Agod nga hindi ang iban makabakal. Okay. Total, hindi man akon kwarta ang ila ibayad. Laylo ka lang anay, Jonar. Ote, ano ang buhaton mo nga first move? Sa madason nga simana.
Mas madali, mas maayo. Una, ma-apply anay ako sa korte. Kag mangita ako sa pagi nga mapadali ili. Good. Kag sugod karon, magpalayo ka sa akon. Pahibaluan ko lang ikaw kung kinahanglan ka bilang abyan sa imo amay kag advisor. Hindi makatilingala kung makita ka dire sa akong office. Apang subong mahalong lang anay kita, ha? Hindi ka magpakita dire, tubtob, hindi ko makuha ang akong kwarta. Dra ka manggiyapon madayon sa lodging house. Okay lang. Para kung anytime nga tawgan ko ikaw, makakadto ka dire. Sa tiyon nga makuha ko na ang kwarta. Hindi na ako magpadugay dire. Kag sa tiyon nga mabakal na ang farm, makasiling ako nga makuha ko na ang atensyon ni Maria Luisa. Bahala ka. Sige na, halin na. Bayain na ako. Apang panumduma, attorney. Nagabantay ako sa imo. Hindi ako pagpahuga, Junal. Okay. O ano? Wala na bala kita sang nalipatan? Ibalik lang ang resibo. Kagpabae nga ako ang mahikot sa tanan. Sano ako makahibalo nga kinahanglan ko naman nga maghulag? Magkalma ka lang. Sugiran ko lang ikaw. Ote, saan mo ipa-auction ang farm? Bantayan mo lang ang notice sa City Hall. Saan una? 2 ka semana sumugod-subong. Okay Hindi na ako magkatudri. Bye. 2 ka semana. Hindi na madugay na ang akong paghulat. Tanawon ko lang ang matabo sa inyo. Wala ko ba makita ang resibo? Ang resibo nga nagasiling na nakabayad na si tatay. Kinahanglan makita ko gito. Dala sa kamalig gay na. Ang kamalig gay na amoy nang ginapuhayan ni tatay. Permis na dala nagakadto kaya nagabasa sa periodiko. Pag nakita ko nga may karton dira kaya ginabutangan sang periodiko. Mga daan kag ano pa nga mga dokumento. Daan niya ginabutang. Mangukay ako dira. Bakadto ako subong sa kamalig ngayon na. Kay na pa ako nagakuob diri sa madabong nga mga tanom. Kag nagahulat sang kahigayunan nga makasulod sa kamalig ngayon na. Kinahanglan mabalik ko na ang tanan ng mga resibo nga ginkuha ko. Si Maria Luisa. Nakita ko nga nagsaka sa bayabas. Kag si nanay, nagatangla sa iya. Kag nagasalo sa mga bayabas nga iya na ipo. Si Ben. Nakita ko nga nanaog siya. Kaya nagsulod sa kamalig. Hindi. Kinahanglan nga maunahan ko siya. Kinahanglan nga mabalik ko na ang resibo sa ginbutangan ni tatay. Kag kinahanglan nga makita na ni Ben ang resibo. Ining ari lang sakon. Kinahanglan gid. Ano bulang buhaton ko?
Ano? Kabay lang tani nga makita akong ginapangita ko nga resibo. Kabay pa. Bah, sa karton niya ina. Wala ko ba ina maukay Mga periodo ko ina kadaan. Masami ko makita si tatay nga nagabasa diri. Hindi ayan, dira niya gintago ang mga resibo. Wala makaibalo si nanay nga nagpangutang si tatay sa ibang tao. Kaya hindi siya maluyag ang mahatagan si nanay sa problema. Kagamoy na, nga wala niya gintago sa sulod sa balay ang resibo. Kung nahadlok sa nga makita ni nanay. Gusto. Dirigid siguro niya gintago ang resibo. Dirigid siguro. Mangukay ako diri. Wala paghihapon makagwa si Ben sa kamalig. Ayhan, nagasugod na siya sa pagpangukay sa sulod. Kinahanglan nga mabalik ko na sa iya nabutangan ang mga resibo nga ginkawat ko. Kinahanglan gid. Ben! Ben! Bah, si nanay na. Ginatawag niya si Ben? Nga ayhan? Ari ng mga periodiko. Nawaas ko na tanan. Wala na siyang nabilin sa karton. Bah, ano ini? Dawgan pilit sa hungod ang periodiko nga ini Ben! Ano? Ben, anak! Uy, dali ka! Oh, Nay, nga aman? Si Luisa, nakadalin sa bayabas. Taga to siya dito, ho? Nagakabit-kabit. Ang hagdan na buyan ko. Kaya hindi ako makadaog mga kwat. Kaya hindi makapanaog ang asaba mo dito. Ano? Oo, dali ka. Papanaogaan na siya dito. Kikalain sa iya tulukon. Nagakabit-kabit siya dito sa sanga. Oo, Nay. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!